Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Mayong hapon, mapaang kahaponanon sa ato niya mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome sa panibago naman iya nga edisyon sa programa This Is My Life. Kag syempre mangin kaupod ninyo sa sumong iya nga tinion, ini naman si Indayan. Halos temporaryo sa regular man nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Sa subong nga adlaw, Miyerkules, Marso 3, 2021. Kamusta dirang aton mga ka-aksyon nga naga-monitor na via transistor radio. Agang iba naman syempre sa aton iya nga Facebook Live. Nakapaniyaga na? Correct na ba ang paniyaga dira? Kag syempre sa mga ka-aksyon naton nga subong ya may ara pa sa ginatapos-tapos nga mga olobrahon. Tapusan na nga daan kay para wala na karon balikan. Diba? Sige, sa aton dira mga ka-aksyon. Correct na ba? Sige, ano ka gamay gid sang tingog ko. Te okay na? Loud and clear na ko aksyon na El Rey. Okay Ano pag nagisugpon nyo na man? Okay, sige. Gina-adjust ko lang ang akon nga tingog. Mas iblo matingala nga ton nga mga ka-aksyon kung sino ang gina-istorya ko. Ang amon di nga tek nga gwapohon ho. Nagamuno sa sakon.
Sige, sa mga ka-action naton nga nakatutok na sa subong nga hapon. Standby lang kay si Indayan maghahatag naman sa inyo sang kalingawan sa subong nga hapon. Pero antes ang tanan diri kita danay sa nasiling kubla kagina mapaang ang tiyempo. So, diri kita sa lakat man sang panahon. May base diri sa record sang pag-asa, ang northeast monsoon o kung ang ginatawag nga hangin amihan, amuni ang nagaapekto sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, mangin or maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may posible pagpanalithi bangod ina sa easterlies o kung localized thunderstorms. Mahinay, tubtob kasarangan naman nga huyop sang hangin, gikan na sidlangan padulong nakatunda na sidlangan ang mabatsyagan sa kabugusan nga isla sang Negros. Ang baybayon, mangin makanay, tubtob kasarangan ang pagbalot. Marami ni sa mga isda naton na magpanagat sa sininga tinion. Pero tidra lang kamo sa mga panghigaron lang kay budlay man nga magkadto ka sa lawod kay init-init pa kayo. Okay, kaina sa nga alas 5:58 sa nagbutlak si Haring Adlaw. Kaga ini ang magatunod naman alas 5:54 karon iya sa hapon. Ang temperatura diri sa aton ara nag-range sa karon sa 24 to 32 degrees Celsius. Mani maka-eksperyensya kita sa nga pagkapaang tiyempo sa siniya nga tinion. Kumbaga, summer is approaching na. Sige, sa mga ka-action dira naton, ano ba lang mga dapat naton mga bantayan sa siniya nga tinion? Unahon naton ang headlines naton para sa mga national news. Kay driblaho, nagpagwa sang statement ang Vice Presidente, si Vice President Leni Robredo. Kahapon, may isa ya kalitrato nga nag-viral. Nakitaan yun ni Action na Elray, nakitaan yun ni Action Elmar, isa ka litrato. Ay, syempre, vaccination mo. Ay, nagpabakuna, nagkuhaan sang litrato, tapos gin-question, kaya nga ako nung nga nagginbakunahan siya, pero covered ang part, or may, ano natawag na, natabunan pa sang iya, yung pako sang iya nga bayo, ang part, nga kung sa diin gin-inject ang bakuna. Kasi natingala man ang mga netizen nga ginbakunahan, wala gin-roll up or ginpasaka ang iya yang sleeves ng bayo. Kag ang isa pa, isa pa gid nga naglain pa gid diri. Kay ginpasibangdan pa nga si Vice President Leni Robredo amo yadto ang nagpabakuna. Nga nag-viral man ang nasambit yang litrato. Muna nagpagwa sang statement ang Vice Presidente ang nakaroon isaysay kuman sa inyo ang dugang nga detalye. Kag speaking of bakuna naman, kahapon sa ginanunsyo sang Food and Drug Administration nga ining Sinopharm bala amo ni siya ang gusto ni Presidente Duterte nga Sinopharm COVID-19 vaccine ang gusto sang presidente nga ibakuna sa iya. O galing kay Ti Subong, gin-confirm kahapon lamang sang FDA nga nagpasa via online ang Sinopharm sang ila nga Emergency Use Authorization o kun EUA application diri sa FDA. Di ang hambal naman sang Malacañang, nagpagwa diri sang statement si Presidential Spokesman Harry Roque nga ang presidente mahulat kung aprubahan na sang FDA ang EUA sang Sinopharm. Tiyo galing kay bag-o pa lang ho, may ara pa sa mga kulang kuno nga mga dokumento ang Sinopharm. So inakaroon na nga kun man nga idugang pagid nga detalye sa mga naga-monitor naton yang mga ka-action. Okay, ang isa pagid nato naman ang aton nga topic subong nga hapon. Ang
aton iya nga FYI portion. Mga laylain ko ng mga tips. Kung ikaw bala isa ka persona, duga out of focus ka abi, may ara ko no sa mga paagi nga kung paano nimo malikawan. Kung paano nimo nga maka-focus ka lang iya sa imong nga trabaho, bisan nga may ara ka dira sa nga ginapangatubang nga problema o kung masako ka. Ano wala ang mga diskarte dira nga i-share ko man karon sa inyo? Napamatian naton ha. Ano mga diskarte nga pwede naton himuon agud iya nga bisan pa paano bala problemado kada tuod pero ang imo ya pensar alerto sa gihapon sa pagtrabaho sang imo nga mga obligasyon. Sige, ang mga iban pa naton iya nga bantayan. Syempre ang sulat man nga ginapadala diri sa kay Tita Wilma. Dala na dira ang mahatag man nga advice ni Tita We. Kag also ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today. Action Radio Philippine Standard Time, 1:38 na kita. And this time, si Indayan maghahatag na sa inyo sang detalye sa headlines ko. Angot iya sa mga balita bala naton sa national, mga issue sa karon. Kung kaisa, ang ining bakuna, bladuga kalamuda na sang politika, no? If manotice naton. Okay, unahon naton ining issue sa kay Robredo. Kaya ginklaro diri ni Vice President Leni Robredo nga hindi siya ang babayi nga nag-viral sa nag-viral nga litrato nga kung sa diin na nagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa syudad sang Marikina. Nagpagwa sa nga klarifikasyon ang Vice Presidente matapos nga damo-damo nga kaayo gintagid sa iya nga siya kuno ang nagpabakuna, siya kuno ang sinasambit iya nga litrato. Si madumduman nga una diri nag-share sa nasambit iya nga litrato sa iya man Facebook page ang pro Duterte vlogger nga si Sas Rogando Sasot. Kag ginklaro man diri ni Sasot nga hindi si Robredo ang babaye nga yara sa litrato, meaning apan sa pag-post niya nakabutang niya nga panumdum lang hindi niya si Vice President Leni Robredo ha. Laka muna be sang pagplastar. Galing kay ting mga tawo makalakita lang gani isang litrato dayon react. Te muni ho nag-apilar na lamang ang Vice Presidente nga kung mahimo i-report na lamang ang mga nagapalaptas ang kaangay nga litrato agud nga ti syempre mauntat na kag hindi na bala ma-isyuhan pagid dugang sang mga makakita, di ba? Makakita sang nasambit yang nga litrato. Sige, sa isa pagid naton ano na action El Rey man? Sige, halong action El Rey. Mapuli na si Action El Rey. Sige, sa isa pagid naton ka national news. Ining na-mention ko man sa iya ka FDA. Kay man, ginklaro diri sa Food and Drug Administration nga mag-aumpisa pa lamang sila iya sa evaluation sa aplikasyon man sang Sinopharm para sa Emergency Use Authorization o kung ini nga EUA sa ilang COVID-19 vaccine. Ginhimo ini ni FDA Director General Eric Domingo ang klarifikasyon isa ka adlaw matapos ginanunsyo ni Presidential Spokesman Harry Roque nga magahulat si Presidente Rodrigo Duterte sa FDA nga maga-issue sang EUA sa Sinopharm antes magpabakuna. I forgot lang sang specific nga term pero may ari ni nga ginhatag ang FDA sa kay Presidente Duterte daw kumbaga iya ini siya kung sa aton di do permit niya bala nga makapabakuna siya sa iya ka Sinopharm even
nga wala pa yan naaprubahan ang EUA. O galing kay ti gusto sang presidente nga magsunod sa proseso. That's why nga hulato niya ang approved EUA sang Sinopharm antes man nga magpabakuna. O galing kay nagpagawa naman sang statement ang FDA nga kulang pag damo pa mga documents nga wala man napasa ang Sinopharm. O isa na diriho sa record ni Domingo, ang ila palang nakaptan amo iya ang resulta sa phase 1 clinical trial kag letter of intent. Amo palang na napasa sang Sinopharm. Isunod kay Domingo ginapangita sang FDA ining resulta sang phase 3 clinical trials or human trials bala nga ginatawag kag certificates sang good manufacturing practices kag isa pagid ka dokumento sang South Med Pharma nga muning para bala ma-confirm nga ining South Med Pharma amuning local distributor sang Sinopharm diri sa Pilipinas. Meaning 3 kabilog ang kinahanglanon. As of now, wala pa nakapasa. Abo na ginahulat-hulat sang FDA or I think kun ara naman na dasig na lang na. Kapin pagid kun makitaan nga okay man, mataas man ang porsyento for efficacy rate, dasig na lang na. Okay, alauna 43 na kita. Action Radio Philippine Standard Time. Amo yato ang aton man nga mga information sa national. Standby dira sa aton mga ka-action kay sa akon nga pagbalik. Ato naman pag-istoryahan ang aton nga topiko para sa aton nga FYI portion sa subong man nga adlaw. Ano ang mga nagkalain-lain iya nga mga pwede naton himuon para maka-focus sa iban nga bagay bisan nga problemado o kun masako kita. Standby sa aton mga ka-action. Ato na Dr. Pinoy Squalin Cap. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19,
nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga nakatutok via Facebook Live kay Remar Gicano Haliasgo nga naga-monitor dira sa Sitio Lupa, Barangay Sag-anga, La Castellana. Okay, sa kay Ma'am Carol Montoya, mayong hapon naga-monitor via Facebook Live dira sa syudad San Quezon. Salamat gid Ma'am Carol Montoya. Kay Sir Alex Fuentes, mayong hapon, kag Happy Wednesday. Be safe. Salamat gid Sir Alex Fuentes. Star sender. Damo ya star ba? Thank you gid Sir. Okay. Sa kay Diego Mambo, mayong hapon, greet lang dalihog mga upod ko diri sa border. Sa may, di naman, Cartagena Border Checkpoint sa Sipalay City. Kag may panumdum gali ho. Okay, may panumdum si Sir o. Pabalo lang namon di nga tanan nga maluyagon mag-travel sa Sipalay. Required sila Japon sang Sipalay travel form nga makita sa Facebook page kuno sang LGU Sipalay. Sige. Salamat gid. Samtang nagakaon sila kuno sang mangga kag pares baw ginamos o tinabal o dumayo ginaw do ginapalaway mo ko sir. Okay, thank you so much good sir. Sir kay Mark Himora, mayong hapon sa Taga-Action Radio kag sa kay Action Alvin Grava kuno Baki shout out na lang sa pamilya ko sa Gose sa Ilog, mga Himora kag Ilyoran kag sa Irene Diases o kon sa kay Irene Diases sa Fortune Town. Salamat gid. Kay Rojen May Salvarita Doremdes, mayong hapon. Tajin Gacho Kabato. Tajin, miss you. Kamusta ka dira? Ara ka suwong sa Karabalan, halong dira tita ha. Love mama. Kay Ma'am Jean, ay Cesar, mayong hapon. Nga naga-monitor gid always sa Godspeed. Kay Ma'am Jocelyn Libuan Dispoho, mayong hapon man. Kay Munien Hilyarbo, mayong hapon. Kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, nga naga-monitor man. Sa kay Amor Malayang, nga naga-monitor dira sa Hagimet sa La Carlota City. Kaya Raymond Legazpi Pinida, mayong hapon. Ginagreet niya lang kuno si Lola Erlinda de la Cruz. Sige, salamat. Kay Ma'am Inday Blaza, mayong hapon. Kay Antonio Beronio, mayong hapon. Watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat gid sir. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, dira sa Pandanon DSB, nga naga-monitor. Salamat gid. Kay Sir Noel Amar, done sharing and likes na kuno kagti dalala ni Tamyaw yan ni dayon. Si Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota sa USA. Sige. Salamat gid sa aton mga ka-action. Standby kay maidugang pakuang. Monitor lang ka mo dira. Okay? Thank you so much, kid. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral,
Ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang Okay, pabalik din sa aton programa. This is My Life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, mag-share na ako para iya sa aton man nga FYI portion. Na-mention ko kagina nga aton iya nga tupiko sa subong man nga hapon. Mga bagay kuno nga pwede naton himuon para iya magka-focus sa iban pa naton nga mga obligasyon. Bisan kita iya ang problemado o kun may ara ka dira sang ginakabisihan. O kung kay isa ko no, may pila ka ta adlaw o kung pila ka semana nga madamo kaya sang ginapensar. O ina lang do hindi ka maka-concentrate. O nadula ang imo konsentrasyon. O ina ang panahon do gusto mo nga mangin seryoso kag tinluan ang tanan mo iya nga mga problema dira. Mga nagagamo bala si imo nga pensar. Galing do ka budlay gid no. Do gusto mo siya nga i-clear ang imo iya nga pamensaron pero do hindi gid makakas ang mga problema. So ano kuno ang mga bagay-bagay naton iya nga pwede naton himuon agud nga bisan paano maghagan-hagan bala ang aton iya nga mga ginapamensar dira. Hindi ka lang makatutok sa isa ka bagay muna nagapalala lang sa sitwasyon nagapalala lang sang imuman nga problema. Ang una-una gid unahon naton pamensaron likawan ang ginatawag pagka-negatibo. Ikaw lang gina kunuya ang makasabat sa imuman nga pensar kung paano mo masolusyonan. Kung paano mo masolusyonan nga hindi ka bala magpamensar dira sa mga negatibo nga bagay. Bangod, kung permi kung negatibo ang imo iya ginapensar, ti tendency sina, muna bala nagapabiglin lang sa gihapon, lugar nga gusto mo natani, nga maghagan-hagan ng imo iya nga pamensaron, magmagaan abi dira ang imo iya nga ginabatsyag sa mga problema nga imo atubang ugaling kito gina-embrace mo ang negative nga vibes di ba naglala. So dapat ikaw mismo ipamensaron mo ipasulod mo sa imo iya nga kaisipan nga dapat hindi ko iya magpamensar sa negative. Di ba? Kung may problema natural lang nga mag-abot sa aton. Pero kung bagalan tawo naton ang other side. Other side sa nga sinang problema. Di ba? Kung may ma-encounter ka direction JM nga problema, hindi ka da mag-stick. Di ba? Hindi ka da mag-stick. Pangita ka sang paagi, agud nga malikaw, malingaw mo ang imo iya nga kaugalingon. Kag pwede man, mag-relax ka. Di ba? Pwede ka nga mag-relax. Damo isubong sang pwede naton iya nga mahimo, agud nga balik ba na naton ang manami nga modos ang aton iya nga pamatsyagan. Okay? For example, abi nagaproblema ka dira, damo imo balayran. Natural lang gina siya. Natural sa isa ka tawo damo balayran. Tapos amo na nabutang ikaw sa sitwasyon sa amo na nga natabo abi damo ka balayran. Ti ano ba lang pwede nimo nga himuon? Ti kay natural na nga ara ng imo nga balayran, alangan pautukan mo pag nga pautukan. Di ba? Kung mahimo, ti mag-relax danay, i-relax imo nga pamensaron. Pwede ka dira magkapamati, abi sa music. Magtudtod. Bala dako gid mabulig sa nga music. 'Di ba? Dako ang mabulig sa nga music, agud iya nga ang imo bala nga pamensar, dumadula sa kadali ang imo iya nga mga problema. Kag ti makapamensar ka sa nga pwede nimo iya nga himuon.
Kag syempre, ang isa pa gid ni ang ginatawag bala nga stress, mo pa maning naga-contribute man sa aton agud iya nga makapamensar kita kun kaisa sa mga negatibo. That's why nga sa subong nga mga panahon, damo naman to sang pwede iya nga makabulig sa aton para may kalingawan kita. O kun ara ka lang sa inyo balay, why not nga pang ano kada, magpang garden, 'di ba? O susubong ang mga nagapananom-tanom dira. Di ba madula lang na ang negative vibes? 'Di ba? Kung makadasig ka lang na makadayon makapangita man sang solusyon. Okay, ang ikaduha, dapat kahibalo ka na magbalibad. May iban iya nga tawo bala nga oo na lang nga oo sa tanan iya nga mga ginaayo dira sa ila. Kung panghayuan sang pabor, oo may halip mamang ko di. Okay gid wala gid sa may mahambal bala ay alang-alang gid ko di. May ara na mga tawo di ba nga go lang nang go. Wala nagakapensaran nga siya gali wala na bilin. 'Di ba? So dapat kung ikaw yang tawo, kung may mga amo kasi na nga mga sitwasyon, mga ma-encounter abi ka angay sina nga sitwasyon, mas maayo nga tun-an nimo nga magpamalibad sa isa ka bagay. Example lang ha, nang may friend ka dira nga nagpanghulam sa imo. Kung galing ang ina mo nga friend, doon na balang doabot mo na, nga kung hindi mo siya paghatagan, basi libakon niya ka. Amo nang imo nga mindset, di ba? Nagpensar ka na, di ba, negative? So, why not, abi? Nga i-disregard mo ang iya dara iya nga reaction after nga wala mo siya ginpahulam. Diba? I-disregard mo kay kung hindi mo pag i-disregard ina. Ati, madala ka naman madala ka naman sa iya nga pa-cute-cute dira sa imo. Kung wala na gid, di balibari. May mga nagakatabo pa nga daan kun kay isa nga mahulam sila sa imo. So nagapahulam si mo, grabing pakitluoy. Pagka the next day, nakitaan mo to kung diin-diin niya ginusikan ng kwarta. Yan. Muna ang mga dapat man naton ikonsiderar. Magluwas na lang kung kinanglanon, gidya. Kay ti, kung makitaan man na naton ang sitwasyon, kung ang isa ka tao nagakinahanglan, ti natural na nga magpahulam ka kung may ara ka man sang available. Pero kung wala, magpangayo lang sang pasensya. Natural lang na sa tao nga kung kay isa mawad-an gid. Sige, ang ikatatlo, likawan dira ang mga sagabal bala. May mga tao kung kay isa nga ilang halay lang pamensar sa mga bagay-bagay. Tapos, gulpi ka na lang ginhilabtan sa imo yang tupad. Hindi na matapos ang imo yang mga ulobrahon. Di ba? Gainit ulo mo. Kung kaisa, gamalipaton ka pa. So, sa aton mga ka-action, kung mga amuni ko nga mga ma-encounter naton, for example lang ha, nagatrabaho ka, naka-focus ka gid sa imo yang trabaho. Kadugay-dugay, ginistorya kadara sang imo nga tupad kay maichismis siya sa imo. Diba? Madula ang imo konsentrasyon. Madula man ang imo yang nang maayo bala nga modo kung tani sa pagtrabaho. Kay man, ginistorya ka na da niya. Why not ikat ang iya dara na yung istorya? Amiga, dali lang gid. Tapuson ko ni danay ang akon nga obra ho. Manami man ang imo nga i-open sa akon nga istorya. Galing kay ti mas maayo gid kun matapos kung akon nga obra. Di ba? Kasi idaan lang ako nun sa mga lahog-lahog lang man. Pero ina lang may pitik. May pitik nga maintindihan niya nga ay ang magaling niya sitwasyon subong. Sige, makakalma ko di danay. Diba? Gamay lang nga mga ano man sa ila. Kay mabudlay man akon ka isa nga
kung nagasako-sako ka dira imo, dason abtek ka man magsabat, hindi ka gid katapos. Naapektuhan mo na imo obra, naakigan ka pa. So, amo na, dapat ang na-mention kong ikatatlo, kung mahimo lamang likawan ang mga nagasagabal dira sa imo yang mga trabaho or sagabal man sa imo nga pensar. Ang ikaapat, kung mahimo pa lamang, tumana dira ang imo yang nga mga obligasyon. Tapusa, meaning duga connect ni sila sa nga likawan ang mga nagasagabal. So nang isa naman, basta tapusa ang imo obra. Diba? Muna, basta tapusa ang imo obra. Hindi ka dira iyo magpadala-dala sa mga temptasyon, mga istorya dira nila sa imo. Agod nga, di mo na, number 1, nagapaapekto sa imo iya nga trabaho. Okay? Okay, para iya sa gihapon ang imo nga focus, ara gidjapon. Hindi ka mapadala-dala. Kaya ang istorya lang na Japon. Ang istorya mo, batian mo man na Japon. Diba? Pero ang imo nga obra, kung maapektuhan, ang imo nga oras, ti do na uyang lamang. Kag ang ikatatlo, ikalima, nagaling nagbalik po ko sa ikatatlo. Ang ikalima, magpaway. Siyempre, importante sa aton nga, ang aton nga pensar, ma-relax naton. Hindi lamang yan nga mapaway, matulog ha, kundi, pwede mo nga, nang makalagaw-lagaw ka dira abi, magpangita ka dira sang lugar nga malinong, para magtauhay ang imo nga pamatsyagan. Kay ina makabulig para sa imo agud nga mangin productive ka. Kaga liwat nga magkapamensar sang husto. Nga wala bala sa mga naga-apekto. Wala sa mga may mag-insert dira nga mga negatibo nga mga pamensaron sa imo. Diba? So dako inang mabulig sa aton nga kung ipahuway naton ang aton nga pamensar or ang aton nga utok sa pagpamensar, syempre, magkapahuway man kita sa mga negatibo dira nga makitaan naton. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:04 na kita. Kag amo yan to ang aton man nga FYI portion sa subong iya nga hapon. Kabay nga nakabulig ato sa inyo ha. Labi na gid sa mga nagaproblema dira balahaw. Nagaproblema kon kaisa nga may ma-encounter nga mga stressful abi nga mga ulubrahon or puro kana lamang dira iya mga negatibo ang ginapamensar. Okay, this time, tiyo naman sa pagbasa sa nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Alas 2:06 na kita. So, sige. Ang aton karon nga letter sender, isa ini siya ka lalaki. Nga nagpatawag lamang sa kay Christoph.
Kag ang sulat ni Christoph nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Christoph, 25 anyos. Tita Wer, na init ako bala sa akon nga girlfriend. Ang siling ko sa iya, likawan na niya ang iya abyan nga agi. Tungod abi tita nga hindi ko feel. Tungod sa pamatsyag ko kung mag-upod sila. Paglantaw ko sa akon man nga girlfriend, agi man tita. Kung kaisa kung hindi ko maupda na nga ako niya girlfriend, siya naman ang kaupod sini. Ugaling sa akon bala nga pamensar tita, nga bisan agi ina siya, lalaki man siya sa gihapon. Selos kag suya ang akon iya nga nabatsyagan sa iya tita. Ginhambalan ko na ang akon nga girlfriend, pero masami lang niya nga sabat sa akon tita. Nga wala pa ako kuno, magbarkada na sila. Ang malain pagitita kay hindi ko manamian. Ang mga tinaga balakon kaysa nga ginausar sang iya nga abyan. Hindi ko man tani nga or hindi ko man gusto nga maglabot kami sa punto nga hindi kami maghangpanay. Kag mag-away nga ang rason amo ang agi niya nga abyan. May mga hitabo pa nga ginasabat ko sila tita kung mag-istoryahanay kami. Balang sabat nga pabalang tita. Hindi ko gusto nga manginsuplado sa ila, pero hindi ko man gusto nga magsungguranay sila bangod sa akon. Hindi ko na kun kaisa mapunggan tita we ang akon iya nga nabatsyagan. Ilabi na gid kun grabe na balang ako niya kainit tita. Ang malain pagid kag hindi ko mabaton. Bangod ginhambalan ako sa akon iya nga girlfriend nga kun patulan ko kuno ang iya nga abyan. Mahimo nga isa man ako kaagi. Sa akoon ko tita, bisan nga ginpaagi niya sa lahog. Ang pagsiling sininiya sa akon, pero nainsulto gid ako. Tita we kabay nga mabuligan ninyo ako. Bangod basi bala, ining ginakulbaan ko. Nga mas pilion pa sang girlfriend ko ang barkada niya, ikumparar sa akon. Salamat gitita sa pagbasa sang akon sulat. Ang tagpadala, Christoph. Yes, amuya to ang sulat man nga ginpadala ni Christoph sang iya nga problema. O do na kumbaga ang iyang kontra. Kontra sa iyang relasyon or ang oras abi amo ang barkada sa iya nobya nga isa kaagi ti ang isa pagid kay hindi niya feel ang batasan. So amo na ang problema ni Christoph. Ano kuno ang pwede nga mahatag nga advice sa iya tungod basi ang ginakabalakaan niya. Kasi kuno mas pilion pa sa iya nga girlfriend ang barkada sini ikumparar sa iya. So, sige. Sa aton mga ka-aksyon, ang gusto dira nga magpadala man iya sa inyo nga advice, bukas ng ambon nga text hotline para sa inyo yang mahatag sa karon. Ipadala diri nga mensahe. Ang amon text hotline, 0963-7570874. Sa liwat, ang amon text hotline, 0963
0917-570-874. Kag syempre, pwede man kamo nga makapadala sang inyo yang mensahe sa aton nga via Facebook Live. I-search lang dira ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag pangitaa dayon ang naka-on live sa karon nga program ang This Is My Life with Indayan. Kag pwede kada kahatag man sang imo nga ma-advise sa aton nga letter sender sa subong hapon sa kay Christoph. Sige. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:12 na kita. Sa akon nga pagbalik, standby ha. Kay pagbasahon ko man ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma, dala naman dira ang ma-share man ninyo nga advice sa aton iya nga letter sender. Ito man dira mga kauturan kung nagpalanak. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tugtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang gala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan ang mga kahintangan, responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Kag pabalik diri sa aton nga programa, ang This is My Life. This time, si Indayan magabasa na sang advice nga mahatag man or ang ginpadala iya nga advice ni Tita Wilma para sa aton man nga letter sender sa subong nga hapon sa kay Christoph. Okay? Mayong hapon sa imo, Christoph. Ang problema nimo kay ang imo nga girlfriend may abyan nga agi kag daw nagaselos ka kag nainit sa iya abyan. Abi mo, Christoph, bangod no biyahanay kamo,
wala ini nagakahulugan nga hindi na siya pwede makigabyan sa iban. Kung palangga nimo ang imo nobya, dapat batunon mo man ang tanan nga palangga niya. Siya man mismo naghambal nga wala pa kamo, migahay na sila. Mabudlay ina bangod sang inyo pagnobyahanay, gubon niya ang ilaman nga pag-abyanay, nga basi malawig na ang ilaya nga pagmigahay. Wala ka man siguro ginadingutan sang panahon sang imo iya nga nobya, kun oras dira abi. Insyendihon mo gidapat ang ila pag-abyanay. Ang imo iya nga pamatasan, nagapakita lang sa kakulang sa ginatawag nga self-confidence sa imo bahin. Dapat ipabatsyag mo sa imo nobya nga may salig ka sa inyo relasyon, kag pagpakita man ini nga may salig ka sa imo nobya. Abi mo, isa sa factors nga nagapabakod sa relasyon, ang pagsalig o contrast nga ginatawag. Hindi ka dapat ma-intimidate o kung ma-insecure sa pag-abyanay sang duha. Mabudlay ina Christoph nga ipilit mo gid sa imo nobya ang gubon ang ilaya nga pag-abyanay. Dapat dayawon mo pa ang imo nga nobya kay ginapakita lang niya nga matuod siya nga abyan. Kung isa siya ka sincero kag matuod man nga abyan, mangin sincero man siya kag tampad sa inyo iya nga relasyon. Bato na lang ang tanan nga palangga sa imo nobya kay pagpakita man ini sang imo matuod nga pagpalangga sa iya. Kung hindi ka abi kauyon sa iya pamilya, buot bala silingon nga bayaan man niya ang iya pamilya. Ang matuod ko nga pagpalangga, Christoph, amo ang pagbato nimo sang konsin uman ang palangga sa imo nga nobya. Kabay nga mahangpan nimo ang akon man ginapanugyan sa imo kag tingwaan mo nga amo ang kung paano pagid mapabakod ang inyo o kung ang inyo relasyon bilang magnobya. Okay, amo yan tuman ang mahatag yang advice ni Tita Wilma para dira sa imo Christoph. Kag salamat sa pagpadala sa imo yang sulat man diri. Sekay 6353 indayan sa sender pangimon lang na okay, sige. Pangimon lang na ko, no? Ang wala na iya nga message. Okay, salamat. Kinagreet niya lang ko, no, dayon si Kuret Sakop sang Barrio Alicante sa Ibi Magalona. Okay, sige, salamat gid. Kay Muray kag kay Gasibit sa Batad. Okay, salamat gid sa mo 6353. Pangimon lang na ko, no? Gamay nga mga nagakatabo sa magkarelasyon. Okay? Sige, salamat sa pagpadala sang imo yang advice. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:30 na kita. Saliwa, thank you so much sa kay Christoph sa imo man nga sulat nga ginpadala diri, ginpasakop diri sa This Is My Life. And this time, yun naman sa pagbasa sa aton iyang horoscope of the day, aton kapalaran for today. Sa subong man nga adlaw sa Miyerkules, Marso 3, 2021. Unahon naton ang mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20. Pilion mo dra Pisces ang feeling good nga pamatsyagan. Para ka makahimo ka sa mga ulobrahon, mga obligasyon sa mas epektibo nga paagi. O, hindi basta-basta nga ipang dispatch or panghaboy ng mga bagay.
nga hindi man sa imo. Budlay na yung mga haboy-haboy ka na nga hindi man na imo gali. Okay, sa mga paisas, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 23. Ruby red is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Sa mga Aries, hindi ka dira magpraning, hindi ka dira maghalay pagkulba sa bakuna. Hibalua ang mga impormasyon para sa pagpabakod sa immune system. Diba? Ang bakuna bla COVID-19 vaccine subong mo ding trending. So, sa imo dira Aries, hindi ka dira kulbaan. Kung mahimo magpangita sa alternatibo nga mapabakod ang immune system. Okay, sa mga Aries, lucky numbers 33, 26, 59, 15, and 46. Shocking pink is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Sa mga Taurus, tumana ang inyo dira nga ginkasugtan. Ina ang manginbasihan para iya ang tawo magsalig sa imo, kag ti syempre reputasyon mo dira ang nakataya. Sa mga Taurus, iniman ang mangin alagyan agud iya nga maangkon nimo ang kadalagan sa kabuhi. Siling gani kinahanglan hindi paguba ang pagsalig sang tawo. Agod nga kung magbalik sila sa imo, manami. Wala kaya sang negatibo nga komento nga mabatian. Okay, sa mga Taurus, lucky numbers 23, 36, 48, 55, and 11. Tangerine is your lucky color. Kag para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Handom mo sa kabuhi, Gemini, among i-uplift ang pamensay dira sa mga imo mga kaupod. Ini ang magaganyat sa mga oportunidad kag maayo nga pangabuhi. Sa imo dira Gemini, lucky numbers 33, 26, 49, 51, and 13. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Mag-focus ka dira subong Cancer sa pagpabakod. Kay bangod nga, ti makuha mo man sa karon ang imo iya nga ikasarang nga gusto malabon. Galing sa mga Cancer, likawan lang dira ang mga bawal ha. Kung ginpanugyan si mo nga hindi ka mag panigarilyo, kung nagapanigarilyo for example, hagan-hagan lang hasta nga madula. Okay, sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 59, 21, and 11. Lavender is your lucky color. Kag para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Ginapaboran ko no sang panahon para iya nga makaangkon kadara. Oy, bag-o nga gadget. Maghalungan lang ha. Subong pa lang Leo, kung mahimo ti magtipon-tipon na dira kay para iya nga may pambakal ka. Hindi na magpangayo kung caring mo pa man lang yung magsupot-supot dira, why not? Diba? Sa mga Leo, lucky numbers 53, 26, 39, 41, and 13. Cobalt blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Si Joms to nakitaan ko, Action Elmar. Si Jom Marita ang naglabay. Kabagong gupit si Joms. Joms, nami sing imo nga gunting. Okay, sige By the way, mayong hapon sa kay Sir Anthony Makilan. Nag-monitor ko no sa may matabang
Okay, salamat gid. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Sa akon nga pagbalik, dugang pagid naton nga horoscope. Abang antes. Ibigin natin. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Iyang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 12:46 na kita kagpabalik din sa aton programa. Ato na pagasugpunan ang mga nabilin pa nato ng horoscope. Ang sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Uy, ma-experiensyahan ang uniqueness ng pagkatawo ni mo, Virgo. Ang expansion si mo dira iyang palangabuhian, mahimo na nga maumpisahan. Kung nagaplano ka dira nga magpa-expand sa imo iyang negosyo, why not, di ba? Sa mga Virgo, lucky numbers 43, 36, 29, 15, and 55. Mango orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, mapamatud-an mo sa karon Libra nga wala ka nagsala sa imo yung mga desisyon. May posibilidad nga makatrabaho ka abroad. Kung may ara ka dira sang syempre money para isa pagproseso sang imo nga mga requirements.
agud iya sa pagbiyahe abroad para magtrabaho. Sa mga Libra, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 33. Cherry red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, ang mga pagbag-o lang nga mga mahitabo, yara sa imo yang nga bahin. Meaning nagabugyon sa imo sa karon Scorpio, tungod nga ikaw man mismo ang nagahimo para yan nga may pagbag-o sa imo kaugalingon. Himoa ang mga nagakadapat kag syempre magapaayo man sa imo kag sa imo draya isig katawo. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 36, 59, 42, and 13. Ivory white is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, satisfied ka sa imo sa karon kapalaran bangod sa komportable nga pangabuhi nga imo yang na-eksperyensyahan sa karon. Apang sa mga Sagittarius, hatagan lang atensyon ng ikaayong lawas. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 29, 15, and 51. Cyan blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Makuha mo sa karon ang cooperative component. Kag ang kalipay among nagahulat sa imo ya Capricorn. Sa mga Capricorn, lucky numbers 33, 46, 58, 12, and 22. Mint green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Ihatagan atensyon dira Aquarius ha, ang mga bagay balaga do na notice nimo, mga weakness nimo, ina dapat yang nga pabakuron. Agud nga syempre para man ina sa imo. Sa mga Aquarius, lucky numbers 53, 37, 49, 22, and 11. Turmeric yellow is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. Kag inyo gin pamatian ang kabugusan niya nga detalye. Sorry. Sang aton man nga horoscope of the day. Sa subong adlaw sang Miyerkules, Marso 3, 2021. Si Ma'am Virgo, September ho, nagapa-shoutout ko no sa may mga taga San Carlos City, mayong hapon. Sige, salamat kid. Kay Ma'am Rosalina Arellano Espadero, dala na dara si Ma'am Homa Lumena kag si Sherilyn Oro Javier. Si Ma'am Virgie Olpinda na late sa kono pero okay lang. Basta naga-monitor sa gihapon dira sa Celine Homes. Thank you so much, Ken. May i-share ko lang gamay ha. Breaking news, ina siya mga ka-aksyon. Kaya ang AstraZeneca vaccines, gin-anunsyo nga mag-aabot buwas nga adlaw. Marso 4. Ini nga confirmation ang ginpagwa ni Presidential Spokesman Harry Roque. Meaning, ang shipment inisang 525,600 doses sa AstraZeneca. Sinabaluan, March 1 ni kuntani ang pag-abot. Galing kay may problema. Bangod iya sa kakulang sang supply. That's why nga na-delay ang pag-abot. Pero sumong, tigin confirm na sang Malacanang, buwas ara na siya. At least, pangamuyoon naton nga matamat na bala mag-inabot. Agud nga madasig naman kay since ang Pilipinas nag-umpisa na iya sang pag-roll out man sa aton nga vaccination program. Di ang ginuna mga frontliners naton.
nga amo iya sa karon o ang nagatinguha man agud nga makontrol ang COVID or ang paglaptas ng COVID-19. Kag syempre ang pagmonitor man sa mga bag-o nga variants ng COVID-19. Kabay nga hindi na maglapta pa o kag kabay nga matapos na ini. Okay? Sa kay Ma'am Jocelyn Joanne Cabales Guliman gali naga-monitor man. Kag si Ma'am Yvonne Buhetshire na late man si Ma'am. Okay, salamat gid. And this time up din ninyo ako anay para sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:56 na kita. Para anay sa aton nga Bible verse of the day sa subong nga adlaw. Gikan naman sa Psalm chapter 37 verse 1 to 2. Do not fret because of evil men or be envious of those who do wrong. For like the grass, they will soon wither. Like green plants, they will soon die away. And this time, up din naman ninyo si Indayan para iya sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us.
O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Okay, si Inday Ann, magpaalam naman sa ato niya mga ka-aksyon. Para sa subong man nga edisyon sa nga This Is My Life program. Okay, naghingagaw lang si Ma'am Ann Bella. Salamat gid, keep safe always and God bless. Sige, sa ato mga ka-aksyon nga nag-monitor, nagtutok sa subong nga program sang This Is My Life. Pud man sa inyo alagad si Inday Ann. Madamo gid nga salamat. Kaga, syempre, para man iya sa regular nga anchor woman, diri sa nga program, si Tita Wilma Sugaton. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod. Halong kita always. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,